Para sa mga nanay, nag-agi man ba kamo nga mag-usoy it mga kakaibang pangalan para sa inyong unang yapsag nga mabunag sa kalibutan. Kung amat, desperado pa nga gaabot sa punto nga mag-usoy it pangalan sa libro. Sa makaron nga panyempo, usugon mag-search it pangalan sa internet by just tapping our thumbs. Apang ibarong ginhimo it babayi, bangod nag-usoy raya it pangalan sa Old Smithville Burying Ground sa Southport, North Carolina. Nag-anit nagakanari-nari nga reaksyon online arong sang kababayi nga nagahingagan sa kay Hailey Hodge kung sa siin, inspired yung pangalan itanang unga sa mga pangalan nga nakaukit sa mga lapida sa sementeryo sa nasambit nga lugar. Ginpakigbahin ni Hodge yung video sa TikTok nga umabot sa kapin sa 2.7 million views kung sa siin, halo-halo nga reaksyon rong nabaton kara online. Rong iba, ginerbyos, apang rong iba, ginsuportahan man rong raya sa pangalan nga inspired sa mga patay. Samtang, masadya nga ginanunsyo ni Hodge ag anang asawa nga gintawag rong expected daughter nga si Salem nga may meaning peaceful, safe, and complete. Rong nasambit nga moniker o kon pangalan hay halin sa US Coast Guard veteran nga nakigsukol sa World War II. Balita maghalin sa probinsya Itaklan. Ako si K5 Sando Salazar para sa kampyon nga balita serbisyo publiko ag kalingawan sa bilog nga probinsya Itaklan, K5 News FM.